Yara sa 5,738 kung 68% tanan ka mga traditional jeepneys sa Rion size ang consolidated kasunod sang pagtakop sang consolidation deadline sang Disyembre 31 tuig 2023. Sandig sa data sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board of Ltfrb Region 6, yara sa 2,756 o kung 32% ka public utility jeepneys sa PUJs ang wala na kapakonsolidate kag mahimo maguntat biyahe. Nahibaluan nga sa kabugusan nga Western Visayas, mayara sang 8,534 tanan ka mga units sang traditional PUJs. Pinakamanubo naman sa numero sang consolidated units ang nalista sa syudad sang Bacolod nga yara lamang sa 24%. Balita gikan sa Ltfrb Region 6. Inisi ka K5 Montaño Kaluyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa kampyon nga estasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.